Sa number 2, mga personnel sa City Engineer's Office sa Bacolod City gindagdagan sang show cause order bangod sa mga nagtilig nga sinako nga mga semento sa bodega. Gindagdagan sang show cause order ang 4 ka personnel sa Supply and Property Section sa City Engineer's Office matapos madiskubrihan ni Mayor Greg Gasataya nga may kapin sa 4,800 ka mga sako sang semento ang nagtig-ana. Gitagaan sila sa 24 oras para magsabat. Suno kay Gasataya, tinuuhan sa syudad ang among opisina nga amo ang nagabantay sa pagsulod kag pagwa sa construction materials nga ginabakal sa syudad para sa mga projects. Ginmando sa alkalde ang pagpangita sa lugar nga sa iluwan sang nabilin pa nga mga stocks para athag kung pila pa ang nabilin nga mapuslan pa. Ginpangayuan man sa alkalde sang report ang CEO para sa status sa mga projects nga ginapatuman sa administrasyon. May nabaton nga report si Mayor Gasataya nga may mga proyekto nga sang 2022 paginsiguran apang wala pa sa gihapon natapos tubtub sa karon. Sabado sa nidiskubrihan sa alkalde ay nagtig-a nga mga semento sa pagpatigayon niya sang inspeksyon. Explanation by the City Engineer's Office. We will forward this to the City Legal Officer for appropriate action. And last, we will ensure these things will not happen again sa atong sining syudad.